This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Halin sa pagka-house pets o kung hinuptanan nga mga ido sa balay, karon daw mga PDEA agents na sila kag personnel sang Coast Guard. Narcotics Detection Dogs kag K9 unit ang tawag sa ila. Kabay na sang pwersa sang Philippine Drug Enforcement Agency kag Philippine Coast Guard. Aton sila kilalahon sa sininga episode sang Baganihan. Enero 24, matawhay kag yara lang sa normal ang biyahe sa mga pasahero sa ila pagdungka sakay sa Roro vessel sa Bredco Port sa Bacolod. Pero ining isa ka auto wala gilayon ginpahanugutan nga makalarga sang may namutikan ang K9 unit sang Philippine Coast Guard Bacolod. Gilayon nga ginpahibalo ang katapos ang Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental. Si Lupi nga katapos ang Narcotics Detection Dogs ang ahensya ang nag-upod sa Joint Random Paneling kag Inspection sang PDEA kag PCG. Kaupod ni Lupi ang Belgian Malinois nga si Hanabi kag ang Labrador nga si Delcy nga explosives kag narcotics detection dogs sang PCG. Pila lang ka minutos sang may napanimahuan sila sa likod sang compartment sang auto. Sang ginpabuksan ini sa tag-iya, nakitan ang pinutos sang dalagko nga tibag. Nagpungko si Lupi sa na-recover nga package. Sinyales nga may napanimahuan siya nga kontrabando. Gani isa-isa nga ginbuksan ang mga tibag. Napatod ang 3 ka kilo sang shabu nga nagabalor sa kapin 20.4 milyones pesos. Magpungko na kay damo man na sa indication actually. May ara man na ginakagat-kagat nila, karoskos lang nila sa mga muna. Pero ang pinakadako gidayang indication once nga magpungko ng ido, but silingon niya more or less positive gid nang butang nga ginpasimot mo sa iyo. Bangod sang accomplishment ni Lupi, Hanabi kag Delcy, napasakaan na sang kaso angot sa paghupot sang illegal nga droga ang mga persona nga ginapatihan responsable sa pagtransport sang illegal nga droga. Nagapating pamunuan sa PDEA sa probinsya nga masami gikan sa Luzon ang mga nagasulod nga supply sang illegal nga droga sa tuyo nga ibaligya sa Bacolod. Pila man ayhan ka mga persona nga ginakabig illegal drug dependent ang naluwas paagi kay Lupi kag sa K9 unit sang PCG. Ang aton mga dogs since nga well trained sila biskan sa dugay na to nga biyahe sang drug, so biskan pag-abri mo pa lang sang compartment, may sense na sila. Pero sa karon, sanday Lupi, Hanabi kag Delcy, pa-relax lang sa sulod sang ilang nga cage nga daw wala lang sang natabo. Suno sa handler ni Lupi, vitamins kag dog food lang sapat na kay Lupi sa tion nga may na-accomplish sila sa trabaho. Kasubong na lamang sang ilaman na punggan ang pagsulod sadto sang supply sang illegal nga droga nga ginpaagi sa cargo area sa Bacolod Silay Airport sang Marso 2020. Gintago pa sa lata ang masobra 300 grams sang shabu pero wala ini makalampuas sa panimaho ni Lupi. Maka-guide gid siya sa pag-search, no, luwas nga tungod tao lang ang ga-search. So may mga part nga halimbawa sa mga between sa wall sang dingding nga kisa gakamis ta lang nga i-search sa mga dalom sang mating, sa mga tiles nga kung sa naked eye lang sang tao hindi ta na napag-search kay do wala lang man da. Pero tungod sa smell sang sense of smell sang ido, ma-detect na nila ang mga hangin nga nagalapit da sa may kumiyara da illegal drugs. Pero nakaibalo balak kamo nga isa anay ka house pet si Lupi. Hindi sa namon pwede ipet kay once na magwa naman ang effectiveness ng ido kisaga down kay feeling niya ay magwa kami kamampam kami amo na ginalikawan sa namon pero bonding time
banding time lang gid sa kilid mo medyo gamay nga himas, husay siya. Amo na ng ano namon siya gid. Sa Ido pa lang, so mga more or less mga 500,000 na ang iban nga mga dogs nga qualified para sa narcotics. Dayon last pa sang training nila nga almost 6 months. Isa man ka Belgian Malinois si Lupi. Isa pa lang siya katuig sang ginpadala sa Zimog K9 Training Center sang PDEA sa Antipolo, Rizal. Hindi man basta-basta ang ila training upod sa iya handler nga si AK Urbino. Malapit isa katuig sila nga naghanas. Tubtob nga gintestingan ang abilidad ni Lupi sa mga search operation kag pati na sa mga peligroso nga raid sang PDEA. Gina-screen gina sila sa mga behavior nila kung makasulod sila o kung qualified sila maging isa ka narcotics dog. Potential ini nga maging sa pag-snip sa mga illegal drugs, then dra na ma-start ang bonding with the handlers. Then obedience training nila until nga sa identification na sang illegal drugs. Sunod pa kay Agent Bamboo. Nag-retire ang katapos ang ilang NDD sa edad nga 8 years old. Gani padayon ang training sang pila pa ka mga NDD applicants sa ilang training center nga among magabulos kay Lupi sa madason nga tinuig. Kung kinanglan niya na mag-retire, so another set of dogs nga makadto di, pero ma-start naman from zero nga bonding again sa dogs and the handler naman. So ang handler mabalik sa ila training center para naman sa next nga bag-o naman nilang narcotics dog. Sa madason nga sinimana, ginapaabot nga pasinunggan man si Lupi upod sa iya handler nga si AK Urbino sa PDEA Training Center sa Antipolo. Yes sir, may ara na sila. Every time mag-anniversary or may mga program ang National Office sa mga awardee, ang may mga accomplishment nga mga handler and mga canine dogs nila, ginagaan man ang commendation sa ato National Office. Para kay AK Urbino, normal na sila trabaho ang magbulig sa PDEA para mapungga ng milyon ka pesos nga mga kontrabando. Wala siya anay magpa-interview sa kamera bangod man sang posible peligro kag pagpamahog. Suno sa iya, halos nangin pamilya niya na si Lupi nga karon 5 naman katuig. Masami nagalain man ang iya buot kung nagamasakit kag malain ang pamatsyag sang iya ginakabig nga abyan. Ang mga kasubong ni Lupi, Hanabi kag Delcy nga mga narcotics detection dog kag sang pila pa ka mga katapos ang K9 units sang PCG, mga baganihan. Basta malagaan mo lang sila, pero dako nga bulig ang ila mahatag sa during sa mga search. Mga heroes on one leash nga may ikasarang, magsalbar kag makapabago sang kabuhi sang tawo. Wala sing ginapaabot nga padya sa pihak man sang pagrisgo sang kabuhi para sa serbisyo. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.